Genesis Kapitulo 12. Ang pagtawag sang Diyos kay Abram. Ang Ginoo nagsiling kay Abram, halin ka sa imo kaugalingon nga duta, sa imo mga himata, kag sa puloy-an sang imo amay, kag magkadto ka sa isa ka duta nga igapakita ko sa imo. Hatagan ko ikaw sing madamo nga mga kaliwat, kag mangin isa sila kadako nga pungsod. Bendisyonan ko ikaw, kag himuon ko nga mangin bantog ang imo ngalan. Agod nga paagi sa imo, madamo ang makabaton sing mga kaayuhan. Hatagan ko sing mga kaayuhan ang mga maayo sa imo, pero pakamalauton ko ang mga nagapakamalaot sa imo. Ang tanan nga mga pungsod sa duta magapangayo sa akon nga bendisyonan ko, subong sang akon pagbendisyon sa imo. Sang si Abram nagaedad sing 75 ka tuig, naghalin siya sa Haran, suno sa ginsiling sang Ginoo sa iya, kag si Lot nagupod sa iya. Gindala ni Abram ang iya asawa nga si Sarai, ang iya hinablos nga si Lot, ang tanan nga manggad kag ang tanan nga mga ulipon nga ila nakuha sa Haran, kag naglakat sila pakadto sa duta sang Kanaan. Sang pag-abot nila sa Kanaan, si Abram naglatas sa duta, tubtob nakalambot siya sa balaan nga kahoy sang More, sa balaan nga duog sa Sikem. Sa sadto nga panahon, ang mga Kanaanhon nagapuyo pa sa sadto nga duta. Ang Ginoo nagpakita kay Abram nga nagsiling sa iya, amo ining duta nga ihatag ko sa imo mga kaliwat. Dayon si Abram nagpatindog didto sing altar para sa Ginoo nga nagpakita sa iya. Sa tapos ini, nagsaylo siya sa bagatnan didto sa bukid sa sidlangan sang syudad sang Betel, kag didto nagpatindog siya sang iya tolda sa ginutlan sang Betel kag Ai. Ang Betel sa nakatundan kag ang Ai sa sidlangan. Didto naghimo man siya sang altar kag nagsimba sa Ginoo. Sang ulihi, si Abram nagpadayon sa pagsaylo-saylo pakadto sa bagatnan sang Kanaan. Si Abram sa Ehipto. Karon nag-abot ang tama nga tigulutom sa sadto nga duta. Gani si Abram nagpabagatnan pagid tubtob sa Ehipto sa pagpuyo didto. Sang nagahinampot na sila sa dulunan pakadto sa Ehipto, nagsiling si Abram sa iya asawa, Sarai, matahom ikaw nga babayi. Kung makita ikaw sa mga Ehiptohanon, magasiling sila. Asawa siya ni Abram, kag pagapatso nila ako, kag hilwayo nila ikaw. Maayo pa nga singganon mo sila nga utod ko ikaw. Dayon, tungod sa imo, hindi nila ako pagpatsyon, kag ayuhan nila ako. Sang makaabot na sila sa Ehipto, nakita matuod sa mga Ehiptohanon nga ang iya asawa matahom. May mga opisyales ang hari nga nakakita sa iya, kag insugilan nila ang hari kung daw ano katahom sa iya. Gani gindala siya sa palasyo sang hari. Tungod kay Sarai, ginayuhan sang hari si Abram, maginhatagan siya sing mga karnero kag mga kanding, mga baka, mga asno, mga ulipon kag mga kamelyo. Tungod kay ginkuha sang hari si Sarai, ang Ginoo naghatag sing mga makangilidlis nga balatian sa hari, kag sa iya mga ginsakpan sa palasyo. Gani ginpatawag sang hari si Abram, kag ginpamangkot, ano ining ginhimo mo sa akon? Nga wala ka magsiling sa akon nga asawa mo siya. Nga nagsiling ka nga utod mo siya, kag imo ginpakuha siya sa akon subong akon asawa. Yari ang imo asawa. Kuhaa siya kang maghalin ka mo dire. Ang hari nagmando sa iya mga tinawo nga kuhaon si Abram. Gani ginkuha nila si Abram,
kag ginpahalin siya sa sadto nga duta upod sang iya asawa kag santanan nila nga mga pagkabutang. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naman naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 13. Madamo gid nga salamat.